Kag sa numero 1 sa mga balita subunga adlaw, ginausisa sa karon sa Bacolod Emergency Operation Center ang isa ka ginakabig nga pre-Valentine Event nga ginpatigayon malapit lang sa Bacolod City Government Center. Ma-report si Marty Go. Ginahulat karon sang Bacolod Emergency Operations Center ang report gikan sa PNP kag Business Permits and Licensing Division may angot sa isa ka event nga ginhiwat sa The Marketplace antes ang adlaw sang Valentine's Day kun bala may paglapas sa local health protocols kag iban nga pagsulundan. Makit-an sa video nga ginpadala sa Digicast Negros nga may isa ka mini concert nga ginhiwat sa among lugar kag may mga nagalantaw nga mga pumuluyo sa palibot. Sunod sa Deputy for Medical sa Bacolod EOC nga si Dr. Chris Sorongon, sila ang nakapakig-angot naman sa tagtumalahan sang establishmento para magpangayo man sang paathag may angot sa natabo nga event. So, ang BPLO, they confirmed that there's no special permit that was granted to conduct any concert nor any event sa marketplace or any parts of Bacolod City for that matter. Okay. Galing may gina-clarify lang kita kay may ginahambal mga it was not actually a pre-Valentine concert. So may mga kulang pa lang ang mga information. Nagpanugya naman ang Markets Cluster Head sang syudad nga si Ernie Pineda sa alkalde nga pasugtan ang mga vendor sa Libertad Public Market nga makabaligya sa dalan humalin lasay sang gabi tubtub lasay sang aga kag ang vendors naman sa downtown area humalin lasay sang gabi tubtub 12 sang kaagahon. Inibilang sabat sa mga vendors nga napahalin sa kilid sang dalan tugas ang road clearing operations sang Department of Interior and Local Government. Suno kay Pineda, istriktuhon sa mga vendors nga masunod ang minimum health protocols kag may pahanugot man dapat sang Bacolod EOC kag National Interagency Task Force. Ang proposal ko nga ibutangan na lang oras kay ang oras na 6 na way naman ang dito sa traffic mo. Unod na bra. So gamiton pag temporaryo ang dalan para sa ilang alternative solution sa displaced vendors. Kung mapahanugutan gid man ang rekomendasyon ni Pineda, kinahanglan pa ini nga maglabay sa sangguniang panlungsod, bangod kinahanglan sang pahanugot para sa pagsira sang dalan nga pagabutangan sang displaced vendors. Marty Go para sa Digicast Negros.